When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant thou no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Larangguay sang kabuhi. Karon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Larangguay sang kabuhi. Mapauli na ako. Madawa pa ako sa buluhaton sa opisina, Andro. Oh, sige. Kagkaon makapauli ka na. Ambala si Sofia. Parte sang ilapagkitaan ni Tony sa banwa. Disiplinahan ang asawa mo. Parehos ang pagdisiplina ko sa asawa ko. Oh, sige. Amuna ako. Kaguugali, Andro. Ano ining nabatian ko ng mga istorya? Madamo ka kuno sa ginpamatay sa mga obreros mo? Kagkalabanan mga minor di edad pa? Mga bata pa? Wala ka na siyang labot kung anong akong ginabuhat sa akong factory, Jetro. Kagari pa kiling gusto ko nga mahibalaan mo. Ginabuligan ni Tony nga ina ang akong obreros nga makapalagyo. Pandami siya nga hindi pagpadayunon ang iya ginabuhat nga ina. Kay basi kon maghinulsol siya. Ah, sige. Makahalin ka na. Kuna mo. Nakilala lang ni Sofia si Tony. Apang wala siya makasugid sa akon partidra. Kag si Andro. Wala ko maluyaging ginhambal niya sa akon. Daw sa pihos siya, ang paggabig niya sa akon do trabahador lang niya. Kag wala ko maluyagi ang ginahimo niya nga pagtratar sa iya asawa. Daw sa nakonsensya ako kay Harriet. Ako ang nagpatigayon sa iya nga makasal kay Andro. Kagsubong, amoy nang nadangta niya. Tagsa nga magkadto ako sila balay. Makita ko, naganiwang nga naganiwang siya. Wala na siya nagayihong permi pariyos ang una. Nga aayhan? Ano ba lang ginahimo ni Andro sa iya? Ari na ako sa salakyan ko. Kagmagyan ko sa akong pagpauli ang Bar 66. Mahapit ako dra. Wala ko pa matuman ang gusto ni Papa. Nga makadto ako dra, tagsa isa katuig.
para mag-inom sang beer kaupo ni Tony Capistrano. Husto, amoy ng buhatong kusubong. Mahapit ako sa Bar 66. Pedro, dire ka lang sa salakyan, ha? Oo, to. Makaibalogid ako karon. Kung kamusta na ang pagdumala ni Tony sang ilimnan. Aramportahan, masulod ako. Ba. May mga tao nga nag-iinom sa sulod. Abang wala ko makita si Tony Capistrano. Halika. Matulog ako sa palibot. Ato. May bakanting pulungkuan. Dira ako mapungko. Febby! Febby! Gaamere? May lalaki nga nagsulod. Apang ang iyan na wong, parihugid kay Tony. Dokapid sila. Oh, si Jethro. Tawagon ko bala si Tony. Ato siya sa likod. Hindi na. Ako na ang mahibalo sa iya. Sige. Padayo na ang ginaluto mo sa kusina. Oo. Ari si Jethro. Ano ba yan ang kinahanglan niya? Ay, tantuan ko siya. Ay, ara. Nagapanghulong-hulong siya kung sa diit siya mapungko. Ay, bayong adlaw sa imo, sir. Sa pihak ka kwarto kamo magpungko. Maayo dito ang kwarto. Para ginato sa mga bisita nga pareho sa imo. Magsunod ka sa akon, sir. Uy, nagsunod man siya sa akon. Dire ka magpungko, sir, oh. Maayo dire kay Malinong. Sa dinong amo mo? Madali lang gid, sir. Kay tawgon ko siya. Ato siya sa likod, eh. Ari pagligyapon diring asawa ni Jacob Dixon? Hindi maluyag si Tony nga pali nun si Tiri. Ang laom ko kung hindi ka na magabot. Tony Capistrano. Imnon mo na lang balang isa ka butilya nga beer. Parehos ang gusto nga matabos ng imo amay. Basako ako. Nagpakuhaan ako kay Phoebe. Kagaw gali. Basi kung gusto ka nga magkaon, may manami ako nga marugluto, Dre. Manami siya magluto sa pagkaon. Hindi ko ikaw pagsukton. Bangod, malayo ko na ikaw nga pariente. Oo, sige. Makaon ako. Gutom ako. Kagaw gali. Nagapasalamat ako. Nga wala mo ginsugid sa akong asawa. Nga utod ko ikaw sa luwas. Kag hindi ako maluyag, nga matabid ang imo apelyido sa ako na apelyido. Amunay nang ginhimo ko. Nakahibalo ako, nga hindi siya magpati, nga wala kita sang malapit nga relasyon. Gani nagsiling ako, nga parinti ko ikaw, pero malayo na kayo. Ugaling lang, nagsala si Lord. Nga ginkopya niya ang ako na wong, kaginbutang sa imo na wong. Kag gusto ko nga may balaan mo, nga wala ko maluyagi, nga magtabid man sa imong apelyido ko. Gaga, ha? Anong malain sa apelyido ko? Ginakaugtan sa mga tao diri ang imo apelyido, De Los Santos.
ang imo apelyido. Nakaangot sa mga apelyido sa mga tao na nagpamintas ang ilang mga obreros. Wala na'y na matabo sugod sa mapatay ang ako namay. Kag ako na ang nagpadalagan sa mga factory. Ah, gali. Ganugon nga wala na'y na maabdan sa ako ni Eloy. So nagatrabaho pa siya sa patay-patay sa mga factory. Tony Capistrano, hindi na pagdugang isang kakig ang gutom na nabatsigan ko. Ang gusto ko lang mahibalan, amo nga kamusta na ang ilimnan ngayon eh? Okay lang. Makaigo man sa tanan ko nga makinanglanon ang kita sang ilimnan ngayon. Salamat, Phoebe. Oh, sige na. Nakahalin ka na. Para sa aton, Jethro. Okay. Daw manamit matodin yung pagkaon yung ginhanda mo para sa akon? May kusinira ako nga nagaluto sina. Kag salamat kay nagpasugot siya nga magtrabaho diri sa akong ilimnan. Magin, isa na ini ka restobar nga ilimnan. Oh, anong masiling mo? Pariente? Ba, dawala siya mga kabati. Sige lang iya udak sa pagkaon. Oh, gali. May driver ako sa kwa. Pwede ba lang nga padulungan mo sa pagkaon nga pareho sini? Wala ba sa magkakaon eh? Ah, sige, sige. Padulungan ko sa kay Phoebe. Madali lang ha. Kaya hindi ka magpalibog. Kay pating pagkaon sang driver, wala sang bayad. Ato na siya. Kanamit ba tuwad sa pagkaon ngayon eh? Kung wala na akong mahuya, mangayo pa ako sang dugang. Kagsunod sa iya, mangin isa na ka Restobar ang kalanan ngayon. Basta nag-auswag na yun ya. Malino nga nagapangabuhi si Tony Capistrano. Ano gidbalang wala maluyagin ni Andro kay Tony? Nga nga ginahingabot giniya ini. Sawayan ang Jethro nga ato sa linuto ko? Wala. Nakita ko gani nga nanamitan siya sang ginluto mo eh. Amo gali. Apang natingala na ako na pareho sila sang dagway ni Tony. Do kapid sila? Hindi sila kapid, kundi magutod sila nga duha. Ano? Magutod sila? Oo. Si Tony, anak siya sa luwas. Utod siya sa luwas ni Tony. Kag amo ina, kunya ang lain ang apelyido ni Tony. Wala siya ginkilala sang iya amay nga anak siya. Di nang iya Eloy. Napatay nang Eloy niya. May pila ka tuig na ang nakaligad. Pigado ang ila kabuhi. Kag nagmasakit ang iya Eloy. Naguntat si Tony sa pag-eskwela. Kag siya na ang nagasagod sa iya nga Eloy. Amo gali. May ang buot mo silingon. Wala siya ginbuligan sa iya amay para sa iya Eloy? Wala.
wala gani siya ginkilala sang iya amay. Apang sang madali na lang ini mapatay, ginhatag niyang ilimnan ni ini kay Tony, kagamu man ang duta sa palibot. Kagamu ini, nga si Tony ang nagapadalagan sini. Amo kali, makaluluoy man ang iloy ni Tony. Pero, buhay pang iloy ni Jethro? Patay naman. Si Jethro na subong nagadumala sa mga pagkabutang nila. Magluwas lang sa ilimnan nga ini. Kay ginhatag na inis ang amay ni Jethro kay Tony. Nga ginhatagan niya sa negosyo si Tony. Ay han, ginkonsin siya man siya sang ginbuhat niya eh. Nga wala niya ginbuligan ang iya anak sa luwas. Gani bisan paano, may ginbuhat siya nga kaayuhan sa iya anak sa wala pa siya mapatay. Amo gali. Wala ginkilala ni Jethro si Tony nga utod niya sa luwas. Kagamu man si Tony eh. Amo man ang ginahimo niya. Ginapanginwala niya nga utod niya si Jethro. Madamo gid nga salamat sa imo, Mary, ha? Salamat sa ano? Salamat sa imo pagpasugot nga mangin ko sinira ka diri sa Bar 66. Ay, ako ang dapat nga magpasalamat. Kung hindi siguro sa imo, nagtalang-talang na ako sa kaumhan tubtub subong. Salamat sa imo kay Tony. Madamo na subong sa nagahapit diri para nga magkaon. Labi na ang nagabiyahe nga nagakaalangan sa dalan. Madasig naglapta ang istorya nga may manamit diri nga pagkaon sa Bar 66. Amat-amat nga nagapopular ining ilimnan bangod sa imo, Mary. Bawa, sobra naman ina. Dasa naglapad naman sina ang dulunggan ko. Amoy na matuod, Mary. Kagugali. Iatag ko subong ang imo sweldo. Ay, hindi. Hindi na kinahanglan. Dari na ako nag-estar eh. Libre pang pagkaon ko. Hindi na kinahanglan nga sweldohan pa ako, Tony. Nagatrabaho ka. Kag kinahanglan mo ang sweldo mo, sweldo nga nagakadapat. Amo man ina si Phoebe sang una. Hindi man si magbaton sa sweldo. Abang, hindi na mahimo. Iatag ko ang para sa inyo. Hindi ako maluyag ang magpareho sang napatay nga amay ni Jethro. Apang patay naman siya, Tony. Tubo-tubo kong ilimnan niini. Kagsang nagamasakit ang akong iloy, nagkadto ako sa ilang balay agon magpangayo sang bulig para sa akong iloy. Apang kabulig lang ang nagkatubang sa akong. Kag wala siya makakilala nga anak ako ni Jan. Kaginbilin nila ako. Hindi ko malimtan na to. Naghipi ako sa kaluis ng akong kaugalingon. Nagapanuigon ako sa tusang 18 anyos. Ginsikwene ako bilang anak. Gani hindi ako magkilala sa iya bilang amay. Kag hindi man ako magkilala nga utod si Jethro. Ay, nabatsyagan ko man ang nabatsyagan mo, Tony. Kaganda ako sa pagbulig. Tubtub sa akon masarangan. Bilang balo sa ginbuhat mo nga pagbulig sa akon. And good I make
Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan, Larangguay, Sangkabuhi. Insulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batinuan Dabal. Bombo Radio Philippines, patuloy na number one sa drama. Pas! Pa Radio Bombo!